Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mapamatian na kami sa FM station nga FMR 91.1. Kag yari na ang nagapanguna nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Transport sector, nagapabot sa 100% nga maparalisa ang transportasyon sa Lunes kag Martes. 22 anyos ginpatay kag gintungtong sa pansyon sa Barangay Granada sa Bacolod. 8 ka mga eskwelahan sa San Carlos City balik na sa face-to-face classes. Inilisensado nga dentist nga nagapagtakod braces ginakop sang NBI. Kag sa Good Vibes, isa ka Iloy nagdesisyon nga mag-eskwela para hindi maintuan. Grade 4 na siya samtang grade 3 ka grade 8 ang iyak kabataan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, syudad sang Sipalay ang nagapaandam sa mga resort owner kag iban pagid yung mga establishment nga dapat maghalong sa mga nagapang-into. Ini kasunod sa insidente sa Marso 16 kung sa diin suno kaya Tourism Officer Jerry Claxon may isa ka resort nga nakabaton sang tawag gikan sa isa ka babae nga nagpakilala bilang mayor sang syudad. Nagapabook siya para sa isa ka meeting kung sa diin mga 15 ang mga magatambong. Nag-request pa sang pinakamaayo nga kalidad sang wine pero sang gin-verify sang managers ng resort na patud nila nga peke. Rason nga suno kay Lacson, nagaabiso sila sa publiko nga maghalong kag hindi basta-basta nga magapati kag dapat i-verify gilayon. Sa nga nagliligad suno kay Lacson, may kasubong man nga gin-report nga insidente. May nag-call, tapos naghambal ang caller nga si Amoni, si Mayor ang pangalan niya. Tapos naghambal siya, mapaset up siya, dinner, food, with wine, di ko nung ang pinakamahal, di ko nung mga wine and drinks. Amo gito, then may accommodation pa sila. Ang pagwa ni ma'am, meeting ko no bala, issue kami sa tanan nga resorts nga i-confirm gid kung si Amukid man ang nag-order or pwede ba na-confirm bala sa amon para ma-verify. Sa number 9, mga warehouse gin-inspeksyon sa COMELEC para sa delivery sa VCM machines kag mga election paraphernalia sa Bacolod City. Upod sa PNP, Bureau of Fire Protection, gin-inspeksyon sa COMELEC ang warehouses nga gamiton para sa delivery sa vote counting machines, mga balota kag iban pa nga mga election paraphernalia. Hindi pa mapatuod sa local COMELEC office kung saan mag-aabot ang mga VCM kag balota nga gamiton sa May elections. Sunod sa kay Attorney Revo Sorbito, Acting Elections Officer sa Bacolod, sa nagligad lang nga semana sa nag-abot ang mga ballot boxes kag mga batteries. Ginsiling ni Sorbito nga equipped man sa mga CCTV cameras ang warehouse kag ang magatalana sang PNP security personnel kag fire personnel sa lugar para sa seguridad sa mga election-related equipment. As a salesman, may mga complete man ang security cameras nila, no? May security guard, may ma-detail man to ang atong PNP sa personnel, both from the BCPO kag sa NOCPO. And parang ito ang aton nga, I believe, fire marshal naton kanina. So, check nyo man ang fire safety man sa building. So, all in all, assessment naman na ang secure man kayo ang warehouse. Sa number 8, Provincial Planning and Development Office sang Negros Occidental ang may bag-o nga pamuno. Sa order nga ginpapanaog ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Marso 15, gin-designate si Ana Marie Lucasan nga Project Development Officer 4 sa Provincial Planning and Development Office bilang officer in charge. Ini kasunod sang reassignment ni Maria Lina Sanugal nga amo ang department head sang PPDO sa Office of the Governor para magtutok sa mga special administrative concerns sang amo nga talatapan. Si Sanugal ang mag-report kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz. Sa number 7, mga fiesta, graduation at iban pa nga mga mass gatherings dapat may coordination sa barangay kag sa EOC.
Duha man katuig nga nag-untat ang mga graduation ceremony epekto sa COVID-19 pandemic. Pero karon nga napaidalom sa Alert Level 1 ang Bacolod, may mga pribadong eskwelahan nga nagaplano para magpatigayon sa seremonya. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sang City Health Office, pwede na ang 100% venue capacity para sa pagpatuman sa mga gathering kag events. Gani may mga barangay na nga nagahingyo man sa approval para sa paghiwat sang fiesta. Pero dapat may koordinasyon gihapon sa barangay kag Emergency Operations Center ang mga pagdililipon. Nalakip na diri ang mga fiesta kag mga events sunod sa kay Miraflor. Dapat man napahibalo ang barangay kag ang Commission on Elections para sa monitoring sang in-person campaign, ilabi na sa mga rally. Ang EOC ay nagapaandaman sa publiko angot sa responsable nga pagsunod sa minimum health protocol. Dapat ilisensya tagid sa LGU ang aton nga mga activities, especially sa mga special venue. So graduation, all other gatherings, dagko di dapat ilisensya tagid. Sa number 6, 3 ka mga rebelde kag 1 ka soldado ang pilason sa engkwentro nga nagluntad sa syudad sa Himamaylan. Pilason ay 1 ka katapos ang 94th Infantry Battalion sa Philippine Army matapos makaengkwentro sang tropa ang kapinapulo ka mga katapos ng New People's Army kahapon sa Barangay Buena Vista sa syudad sa Himamaylan. Sa report sang Army, nagresponde lang ang tropa bangod sa report nga pagpangilkil sa mga rebelde sa lugar. Dito na nakaengkwentro sang tropa mga rebelde nga nagresulta sang pagkasamad sang 1 ka soldado. Matapos ang unang engkwentro, nakaengkwentro man sang Recon Company ang grupo sa mga rebelde sa amuman nga barangay. Suno kay 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, may 3 ka reported nga pilason nga mga rebelde bangod may nakita nga traces sang dugo sa lugar. Sa number 5, sa Banwas Tuboso, 1 ka college student ang gintiro patay. Patay ang estudyante sa kolehiyo nga si Renan Hermitanio matapos inigintiro sa ilang balay sa barangay Magtikol, Banwas Tuboso sa Martes. Sa investigasyon sa PNP, naghigda lang siya sa duyan sa terasa sang ilang balay si Hermitanio sang gintiro sa wala pa makilalaan nga suspetsado. Dugang pa sang PNP, yara man sa sulod ang pamilya sa biktima apang wala nila makitaan kung sino ang nagtiro sa biktima. Ginahibalo pa sa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa estudyante. Sa number 4, lalaki nga brutal nga ginpatay na sapwan sa sulod sang patio. Sunod sa PNP, ini 1 ka kaso sang mistaken identity. Nasapwan nga patay sa sulod mismo sang patio sa Barangay Granada sa Bacolod City kahapon ang 1 ka lalaki nga ginlaslas ang liog kag girian pa ang tiyan. Sang maabtan sang iya utod nagahigda sa ibabaw mismo sang pansyon ang biktima nga ginkilala nga si Darwin Nunez, 22 anyos. Sunod kay Captain John Christopher Masangkay, ang hepe sa Police Station 5, ang upod ni Nunez ang nanugid nga Martes ang gabi isang ulihin niya makaupod ang biktima nga may ginbaligyaan nga 2 ka persona sang marijuana sa sulod sang patio. Gindugang pa sang witness suno kay Masangkay nga iya nabatian nga nagapakitluoy si Nunez gani nagpalagyo ini bangod sa iya pinsar ginbaybast ang iya nga upod. Patay na sa nga pagkasunod nga adlaw sa nasapwan si Nunez. Natukiban man suno kay Masangkay nga may na-recover nga helmet nga iya sang amay sang napabusong sang witness. Ang witness ang damlag pa nagbaton sa nga pagpamahog suno kay Masangkay. Gani dako ang posibilidad nga siya amo kuntani ang tuyo nga patron kag nasalan lang si Nunez. Sa number 3, 8 ka mga eskwelahan sa San Carlos City ang nagbalik na sa ilang face-to-face classes. Ini kasunod sa approval gikan sa lokal nga panguluhan kag Department of Education Region 6 na nagligad nga Marso 7. Kalakip sa mga eskwelahan nga gintugtan para sa limited in-person classes among San Carlos Milling Company Incorporated Elementary School, Congressman Vicente Agustilo Senior Memorial School, San Juan Elementary School, Don Carlos Ledesma National High School, Florentina Ledesma Elementary School, Malindog Elementary School, Mabato Elementary School kag San Jose Elementary School.
May 964 tanan ka mga learners ang yara sa alternate classes face-to-face sa bilog nga semana, kag modular form naman sang learning sa masunod nga semana. Sunod sa kay Schools Division Superintendent Anthony Liobet, ang mga eskwelahan ang nakakomply sa mga direktiba sang LGU kag sang DepEd Central Office. Ang mga manunod sa face-to-face classes ang fully vaccinated. Kung hindi man, sila ang gina-require sa negative RT-PCR test result sa kada duha ka semana. Pero sunod sa kay Liobet, wala naman ginmaduan ang mga estudyante nga magpabakuna pero kinahanglan ng parents' consent kag pagsunod sa protocol para sa in-person classes. Ang mga learners naman nga wala nahatagan sang parents' consent para sa limited in-person classes ang nagapadayon sa pag-eskwela paagi sa online on modular forms. Sa number 2, hindi lisensyado nga dentist nga nagapangtakod sang braces ang ginakop sang NBI paagi sa entrapment operation. Isa ka pasyente nagreklamo sa National Bureau of Investigation Bacolod sang nagsalakit ang iya mga unto matapos magpatakod sang dental braces sa nagpakilala nga dentista sa Facebook. Sa entrapment operations ng NBI Bacolod, dadakpan sa akto ang 41 anyos nga si Karen Onyas de Villaluna nga nagatakod sang dental braces sa nagpakuno-kuno nga customer sa Barangay 4 sa Bacolod kahapon. Suno kay NBI Bacolod Agent in Charge, Attorney Renwa Baldovino, wala sang professional license kang hindi man miyembro sang Dental Association ang nagpakuno-kuno nga dentista. Ginpasakaan na siya sang kaso angon sa pagsupak sang Republic Act 9484 o kunang Philippine Dental Act. Na-recover kay De Villaluna ang mga dental paraphernalia. Suno sa NBI, 8,000 pesos ang sukot sang suspect para sa mga customer niya nga matransaksyon online. Barato ini kung ikumparar sa taga 50,000 tubtob 70,000 pesos nga ginasukot sa mga dental clinic. Ginalauman sang NBI nga madamo pa ang magatuhaw agud magpasaka man sang separado nga kaso batok sa suspect. Warning lang sa public na huwag silang magipag-deal dito sa mga illegal practitioner ng dentistry, mga fake na dentist dahil wala nang hindi nga lisensyado mga ito at hindi garantisado yung trabaho nila. Pagka magkaroon ng infection o may magkaroon ng health issue sila dyan sa mga oral health nila dahil nangigipag-deal sila dito sa mga peke na dentist. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Tatlo ka mga dalaggo nga transport group pag-aupod sa utat biyahe sa Lunes ug sa Martes. Kung magsaka pa ginabilis ang diesel sa masunod nga semana, himuon nila nga 5 ka adlaw ang untat biyahe. Subong nga hapon nagsapon ang mga lideres ang Undok, Estone kag Febakda. Ang dalagko nga mga transport group sa Bacolod kag Negros Occidental. Sunod sa kay Diego Malacad, Secretary General sa Undok, na desisyonan nila nga dayunon gid ang untat biyahe sa Lunes kag Martes, Marso 21 kag 22. Wala sang kasiguraduhan sunod sa kay Malacad ang ginasiling nga rollback sa barason nga semana kag posible gani kuno nga magsaka pagid sang napulo ka pesos ang kada litro sang diesel. Kun madayon ini, himuon nila nga 5 ka adlaw ang untat biyahe. Nagdesisyon si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pagdulaon ng excise tax sa produkto petrolyo. Kung kakso ng excise tax, dako ang maging epekto sini sa revenue collection sa gobyerno nga makaapekto sa sweldo sa mga empleyado sa gobyerno kag sa mga proyekto. Ang solusyon sa Malacañang, tagaan sang tag 200 pesos nga ayuda kada bulan ang mga pigado nga mga pamilya. Gani nagdesisyon man ang transport sector nga dayunon ang transport strike, nagalaom sila nga maparalisa ang 100% sa transportasyon sa probinsya. Sa Good Vibes, matapos nga mapatyan sang bana kag masunugan sang balay, isa ka iloy ang nagdesisyon nga mag-eskwela pagi sa alternative learning system. Karon, yara na siya sa grade 4 kag ang iya mga kabataan yara sa grade 3 kag grade 8. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subal. Diri sa kapihan sa lasang sa Sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City, matahom ang views ang kalasangan, matinlo kag well-maintained ang garden. Ang naga-maintain sini amo si Lindy Loredo ukon mas kilala nga si Mayang. Si Mayang wala makaagi eskwela. Nasunugan sila sa balay sang 2020 kag 2 ka bulan nang nagligad napatay ang iya nga mister. Nagdesisyon siya nga mag-eskwela pinaagi sa ALS. Grade 4 na siya. Ang iya nga agot grade 3.
Ang yan naman nga subang, grade 8. Suno kay Mayang, kinahanglan nga mag-eskwela para may ihibalo man siya, kag para mabuligan niyang iyang mga bata sa pagsabat sa ilang nga mga module. Ako bala, parang bala, nang medyo akon, nang module, ako lang padlo, tanan akon duwa ko bata, may graduate ako. Dadlaw, balo na mong piso, wala man ko pangayon ilang papang, ako lang tanandre, obra ko tungod sa bata ko. Tutok lang ko di obra, tungod sa ako, paano ko sagod ako bata? Para hindi ko pangayon ilang papang kwarta. Sa nabukid nga bahin sa sitio Tambara, nagapauli si Mayang, parte na sa Northern Negros Natural Park, kag sa kabatangan pa siya nagakuha sang module. Nagatrabaho siya sa kapihan para may income, nagalabada pagid siya. Kada Lunes, malayo ang iya ginalakat para magkuha sa module. May mga tion nga nagatulo kuno iyang luha samtang nagapang nakaton. Kuha ko module sa Batangan, tapos diri pagidlo, ayun na yung silang tata sa akon. Sa kaya ko nila sa motor, taklad. Muna. Ita gani kasi lakat ko, tululuha ko eh. Tungod ng kapoy. Tira pa ko module, abot de, obra pa ko. Suno kay Sila Tuts Plondaya, ang tag-iya sa kapihan sa Lasang, naluoy sila kay Mayang. Hindi siya makahibalo mag-isip sang kwarta gani nagakaisahan siya. Amo nga diri nila siya ginpatrabaho. Sulod pa ang iya nga kaon sa iya nga ulubrahan. Pero wala siya reklamo kay permi na mga pakaon. Tapos Kakaon siya, libre ng kaon niya, sulod ng kaon. sulod na kaon. Tapos pabalo na naman siya para sa mga bata niya. Namin ako eskwela sa gyapon. Ano naman? Gumodjol siya. For example, subok, kabalo na siya mag-isip bala. So ulit sa kabalo. Isang una ginaluko lang siya mo. Hindi siya kilala ko anong kwarta. Kung pila ang kwarta. Sa Tuanay, nadala pa sa 4P si Mayang sa barangay Hunob-Hunob sa Escalante City, kundiin siya gikan. Ugaling, naupod sa sunog ang tanan niya nga mga papeles amukon nga nadula siya sa listahan. Nag-alistar siya sa balay sang iya nga amay sa Talisay. Nahuya siya magpasagod sa iya amay amukon nga nagahimakas siya. Ang hanom lang gid ni Mayang nga makatapos man sa pag-eskwela, kaupod sang iya mga kabataan. Barb, karami kay ang natabo siya nga ginainto siya, especially sa kwarta, no? Siya mag-isip kwarta, kag hindi buligan siya magtudo sa mga kabataan niya sa module kung siya mismo hindi kabalo. That's why nag-desisyon siya ang maskwela siya. Kag ako yan na namian ko sa iya nga desisyon. Kag ini bilang alternative learning system sang programs ng DepEd. Katahom gid man mingno nga programa kay regardless of your age, Correct. sarang ka makatuon liwa. Wala mo kunong pili nga edad na pag-eskwela. Kaagawid ito mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.